Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio Philippines Standard Time, 1 minuto na bilin, kamabutang takna nga alas 7. This Aksyon Balita Morning Edition. Finalist Best Newscast 25th Golden Dove Awards. Sa ato nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, medical frontliners nga hatagan sang bakuna na identify na sang Kapitolyo Provincial. Highway Patrol Group nagpaandam sang modus nga rent-tangay. Sa balita national, korupsyon sa gobyerno, imposible na nga matapna suno sa presidente. Mga kabataan nga ginapabayan ng ginikanan, mahimo makasuhan. Sa balita international, single dose ang Pfizer-BioNTech vaccine. Mapanubo ang kanamuon sang asymptomatic infections. Sa balita sa sports, Pilipinas nakakuha sang slot sa 2020 FIBA Olympic Qualifying Tournament. Sa balita entertainment, Derek Ramsey kag Ellen Adarna ginako na ang ila sining nga relasyon. Samtang sa balita espesyal, mga gawi sang Pinoy sang una kag karon. Maayong aga Bacolod, may aga bilugamahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Sabado, Pebrero 27, 2021. Ang inyong news team, Aksyon Eden Abos. Kag-Action Boy Duran sa aton balita sa lakat sang panahon. Ang easterlies ang parayon nga nag-apekto karon sa Southern Luzon, Visayas kag Mindanao. Ang Visayas, Occidental Mindoro kag Palawan, lakip na ang Kalayaan Islands ang maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may laptalap na pag-ulan o kung pagpanaguo bangod sa easterlies. Mahuyang tubtob kasarangan nga hangin gikan sa nasidlangan nga naminhan nasidlangan ang ma-eksperyensyahan sa bugos nga Visayas. Ang syudad sa Bacolod, posible ang madabol nga pagbubo sang ulan hapon sang Sabado o kung karon sa hapon nga may dala nga mahuyang nga hangin. Ang temperatura na mabatyagaan sa 23 degrees Celsius tubtob sa 31 degrees Celsius. Ang adlaw na butlak las 6:05 kaina, magatunod naman las 5:57 karon sa hapon. Ang mga balita lokal sa pagbulik sang Aksyon Balita Morning Edition. Life Extension. Kung nag-monitor na sa Facebook, kag sakay Mary Joy Camero, good morning. Kay Marty Co. Of course, sakay Remia Garcia, kag sa imo maninoy Juan Bolgallo, good morning. We are back. Yes. Kay Catherine Masconiana, si maninay mo Alma, galing greet naman, no? Inay Alma, kag sa akong nga mga, ano na ganito? Mga suon eh. Mga suon, 3 boys. RG Suon. Boys. Oo. Sige. Sakay Homa Lumena, Melissa Tingson, watching from Parañaque City. Alex Montesa, of course. RR Tuparan Montua Rehinio. Sige. Ariyo programa nga hindi mabalibaran, ginatindugan nga pangako. Nagagapamati samtang nagapaligo. Ay, Wow. napaligo. Good morning sa mahamot nga habon, kaangay sa Action Radio, mahamot gid para sa tao. Ay, Atiya Kim Eriman, good morning. Kirsten Menyas Villalobos, kay sa tanan nga taga Barangay Pandanon, DSB. Si Migo na to, Noel Amar Arena. Good morning sa imo, Noel Amar. Good morning. Jesus Paradina, Ryan Demi, shoutout man sa pamilya Demi, Victor Tugaf, sa pamilya Tugaf, good morning. Sige, action din. Yes, tribo gimo kuno sa Barangay Buena Vista, Gibong Pontevedra sa pamilya sa Ludares, Katigue, Rojo, Mogar, kag Clarito.
Greetings from Guillermo Clarito with Tatay Fred Madrid. Richard Dai Pacheco, good morning man. Noel Amarta, miyaw niya lang ko nung friend niya si Ma'am Vanessa Mayo dira sa Minnesota. Kenneth Gilias Moliano Chongko, may aga sir kaksyon. Ma'am Cory Vidaha, sige ma'am, sleep na ma'am. We understand kido kagahon na gidira sa imo. Alas 2 production boy, yes. Hambali Kenneth Chongko, kapangape ka na sir boy. Siya ngambal? Si Kenneth Giles Moliano. Yes, oo nga man tani. Makapiyan niya ka eh. Ryan Demi, watching from Saudi Arabia, of course. Sir Alex Fuentes. John Adrian Subiate, natamnya na lang kuno action boy, si mama niya kag si papa niya. Gapamatigid subong sa Facebook Live samtang gapangape si Yes. Edwin Subiate and Vic Subiate sang Barangay 7. Happy listening. Yes. Thank you so Ang much. barangay 7, randa sa likod sa San Agustin. Tupad sang Barangay 8. Kag 6. Sila na. Barangay, hindi Hindi gali. tupad. Ang barangay 8, ari diya. Gani man, no? 7 na tutuya sa Ang likod Barangay sa 9 ari man Agustin. di sa aton, no? Layo na siya. Sige lang. Emmy Esmeralda Dolido, good morning man. Dara sa imo kag kay Elmer Abanil Gumban, mayang aga man. Sakay Kate Cardones, good morning dara sa imo. Sabado subong, no? Sabado Yes. subong siya din, no? Of Yes. course, oo. Sakay Teresa Linaha Kayaw, kag kay kumari ko Jean Buarom, good morning man. Si Ari na si Ma'am Vanessa Mayo Hambalyo, welcome back second portion. I'm pampering myself manicure and pedicure while listening sa inyo. Good PM to you Yes. both. Okay. Thank you so much. Standby na kita sa ating mga balita lokal. Balita Morning Edition. Sa detalye na sa ato nagapagunang mga balita lokal, na-identify na sa Kapitolyo Provincial ang mga medical frontliners nga hatagan sang bakuna kung mag-abot na ang 100,000 ka doses sang COVID-19 vaccines gikan sa AstraZeneca apang suno kay Governor Bong Lacson sa Marso pay palayag sang kompanya kung sano ang delivery sang supply sa bakuna. Pasiguro sa gobernador nga handa naman ang cold storage nga pamtangan sa mga bakuna, ilabi na nga may pila ka pribado nga individual ang nagtanyag sa pila ka unit sa ilang nga van agud pamtangan sa mga bakuna. Ginmando man ni Lacson nga magpatigan sang simulation exercise sa banwa sang Candoni agud may buluan ang kahandaan sang probinsya sa aktual nga pangbakuna. Padayon man ang training sa Bacolod City Emergency Operations Center kun EOC sa nagkalain-lain nga mga sektor nga mangikabahin sa natalana nga COVID-19 vaccination program sang syudad. Suno kay Dr. Chris Sorongon, EOC Deputy for Medical Data and Analysis, mga encoders para sa master listing profiling sa COVID-19 registration ang ilagi na ginuna tinalikdan nga Miyerkules, samtang mga punong barangay kag 90 ka mga DILG contact tracers naman kahapon nga adlaw para sa vaccination information and education campaign. Dugang pa ni Sorongon, mayara man sila sang nahuman nga schedule of training para sa bulan naman sang Marso angot sa gihapon sa information and education campaign. Marso 1, 2 kag 3 para sa Barangay Health Emergency Response Team ukon BHERTS, lakip na mga pasyalis ang barangay. Marso 4 kag 5 naman para sa Sangguniang Kabataan. Marso 8 tubtub 12 para sa mga barangay health workers nga natala na pagatungaon sa 5 ka mga clusters. Dugang pa sini pagkatapos sa mga training, plano sang EOC nga magpatayan sang simulation exercise sa napulo ka mga vaccination centers nga gintumod sang syudad. Ongoing ang training. So like for example, kagapon ang sang Wednesday nag-training kami sa mga encoders para sa master listing profiling sa kada barangay. Tapos kagina sa aga nag-train ko in information education drive para sa mga DILG contact tracers, 90 na sa kabilog. Then karon sa hapon naman, mga kapitan naman namon nga i-train para sa information education drive nato sa vaccine. Si Dr. Chris Sorongon. Nagalambot naman sa 3-5 ka mga non-OFW returning residents ang nagaproseso sa ilang notice of coordination kada adlaw. Umpisa ang ginsaylo sa komitiba ni Councilor Israel Salanga ini nga responsibilidad.
Suno kay Salanga, magluwas sa Notice of Coordination nga gina-issue sa iya talatapan. Ginapangitaan man sinisang nagakigo nga solusyon ang problema sa mga grupo angot sa masami nga paglaps sa ilang RT-PCR test bangod sa kawadon sang commercial flight padulong sa Bacolod. Sa piyak nga bahin, ginklaro man sang konsehal nga padayon sa gyapon ang pag-abot sa mga OFW gikan sa Metro Manila. Sa rin nagrabot na sa 15 ka mga individual ang ilang ginasugat sa airport kada adlaw. Sa iban pang balita lokal, ginpahayag naman ni Negros Occidental Police Provincial Office Director Colonel Romy Palge nga ang pagpaidalom sa random drug test sang duha ka pulis nga nagpositibo sa drug test na resulta sa impormasyon halin mismo sa mga pumuluyo. Sunod kay Palge, may nag-text lang sa isa ka police station kag sa Nokpo nga naghatag sa impormasyon batok sa duha ka pulis. Angon sini naghangyo ang direktor sa publiko nga magpabalo sa mga opisyal sa kapulisan sa probinsya kung may nahibaloan sila nga pulis nga nagausar sang illegal nga droga. Ginpasalig man sini ang seguridad sa tawo nga makahatag sa ila sang impormasyon. Sa naibalaan, isa ka corporal kag chief master sergeant ang nagpositibo sa paggamit sa illegal nga droga kag kabahin ini sa gihapon sa ginapatuman nga internal cleansing sang PNP. Nagpaandan naman ang Negros Occidental Highway Patrol Group sa mga nagaparenta sa salakyan bangod sang nagadamo nga kaso sa ginatawag rent tangay sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Suno kay HPG Head Police Major Robelito Mariano, lima na ka mga tagreklamo ang nagpadulong sa ila talatapan kag nag-report nga wala mauli ang sang nagrenta sa ila ang salakyan. Ang malain pa suno kay Mariano, kay ila nahibaluan nga ginbaligya ang ini nga masalakyan sa iban nga probinsya. Duha pa ni Mariano, organisado nga grupo o kon sindikato ang sa likod sa sining nga modus. Pagsaysay pa ni Mariano sa sining nga modus, lain nga persona ang nagarenta sa salakyan, kag lain man ang nagakuha sini sa ginarentahan. Ginabiyahe sa mga sindikato sa salakyan padulong sa probinsya sa Palawan kag ginabaligya. Sa karon may 4 na ka masalakyan ang na-recover sang HPG sa probinsya sa Palawan kag isa naman sa probinsya sang Iloilo. Actually, sir, meron kaming naging mga victim ng mga rentangay. Dito sa Bacolod City mismo, meron na tayong siguro mga case yung namin dito, mga sa 3-4. Ang kabahin sa magpahayag ni HPG Commander Robelito Mariano. Sa katapusan nga balita lokal, paghahatagan naman sa oportunidad nga mapatuman sa mga establishmento sa Bacolod City Ordinance No. 600 Series of 2012 o kung an ordinance requiring all banks and other financial institution as well as certain business establishments within the city of Bacolod to install closed-circuit television. Sa interview section hotline, nabahay ni Bacolod City Legal Officer Attorney Joselito Bayatan nga sa karon yara pa sa level sang permits and licensing division ang violation sa mga establishmento nga wala sang CCTV o kung mayara man apang wala nagaandar. Sunod pa kay Bayatan, kung makalabot na sa iya talatapan, magahimo sila sa rekomendasyon kag ang Office of the City Mayor na ang mag-aakto sa posible pagpanaog sang administrative penalty o kung pagpasira. Naibaloan 13 ka mga establishmento sa Bacolod ang report sa BCPO sa PLD matapos madagpan nga wala sang CCTV o kung mayara man apang wala nagaandar. Korupsyon sa gobyerno, imposible na nga matap na suno sa presidente. Samtang mga kabataan nga ginapabayan ang ilang ginikanan, mahimo na makasuhan. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition.
Gerald Hermino, good morning dira sa Villasol, Bayawan City. Yes, baskog dira kayo sa Bayawan, Negros Oriental. Wow, thank you for listening. Jeremy Antonio Moreno, kay Bia Jonathan. Kumpare mo, good morning Good dira. morning, pare pudding. Pudding kayo dyan. Josie Joaquin, watching from Cavite. Sakay Rose Wenner dira sa Germany. Good morning man. Kagkay manino mo one ball galyo kakaon sa kuno kwan. May may barbecue steak mukbang to sila later Mukbang kano. na party. Tipo kaon pagit sa kuno kuno nang Pamakal pa sila talaba? doon. Oo, kag may ano pa ito kuno kamuting kahoy ito ngayong deliver. Ang talaba tag $2 kada isak bilog. Sakit chan ko ba? No, hindi naman sakit yan mo magkao kasi nakatag $2 May sa talaba. special delivery suman kamuti kahoy pandan amo na aton dessert. Amo na dessert namon karon. Pati nga gani. Agaw ko after sini Joval Trinidad, good morning man. Si Noel Amar, naganamit ang sabor sa sabaw pag ako nagapamati sang ARB. Wow, grabe. Pangabalo ka kwan kami mo ng seasoning man kami mo. Yung asin mala na. Oo. Pilton Lipura sa Pasay City. Sa kay Irene Gante Juanites Petua. Good morning. Yes, good morning man. May ginapag-greet si Sir Michael June Season. Good morning ko no. Happy 72nd birthday kay Sire Grande, kag kay Irene Grande Magdado from Raymark Grande, dira sa Barangay Talok. Happy birthday to you. Hindi ka nadampi man? Hindi ka nadampi. Hindi message lang ni Saka. Awa. Sa kay Marcy Rumines Junio. Lihog results ang loto. Loto na yan, Marcia, may galawag na di. Kay Action Fred. Oo. Mansiglawag na di kami amang sigko na di kayo mo kung anong himo nga obligasyon mo. Hindi ko na i-obligasyon ang loto maglawag. Oo. Iyan na lang, ma'am. Kay pwede ma-replay kay Action Fred sa first portion niya. Kay Ann Kay karon Bella. kigan ko na karon. Gani. Kigan. Kay Ann Bella, happy weekend kuno. Keep safe always. God bless. Watching from Iloilo. Thank you so much. Marilu Villarta naman, good morning man. Kay Rona Regida Trava, greet nila ko ng happy 5th birthday kay Inday Priya Beatrix Adlong from Lolo Teddy kag Papa Joe and Mama Jane. Happy birthday to you. Wow. Ano to yung? Wow. Wow. Robert Rama, good morning man. Kay Maria Luisa Luing Melos, good morning din sa imo ma'am. Mistra ni siya. Good morning, ma'am. Sa kay Marcel Jurisprudencia Sueta. Good morning. Daw wala si Ma'am Carol Montoya. Kung basi nagatanaw lang. Basi nagatanaw lang. O basi pa nagbugtaw kay opisina. National Thank Printing you so Office. much. Bali may padala siya. Abi ganit na mo. May padala printer. Kaysa National Printing Office. Pero thank you sa mga ka-earringans. Abi ko na gani ang padala sa doon ng mga balot. Sample ballots. Balot sa gidya. Grabe na. Sila naga-print mo. Oo. Doon na gina-print.
Remia Garcia, Barangay Panukoy. Good morning, Mandra. Yes, good morning, Major Wilfredo Benuman dira sa Banuasang Valladolid. Yes. And of oo. course, sa Ibing Magalona, Captain Joseph Catonina, good morning. Basi masunggod si Major Luel Garinganao. Kay si Major Romeo Vargas sa Himamaylan City. Thank you for watching. Si Migot ta sa Dulid na lawa kan mo na. Oo, si Major Wilfredo Benuman Jr. Migot na Maninoy yan. mo na, oh. Sa kay sir mo, kag maninoy mo Jan Chong. Maninoy Chanchong do kadugay na gigulatan na tamya kay do ka busy sa ato. Kag-busy man siya. Oo, good Sige. morning. John Adrian Sabiate, good morning man. Tamyaw yung liwat sanday Tito Bay Baez kag Lani Baez ang barangay Bagroy, Bago City. Sige. AJ De La Cruz, good morning man. Standby na sa aton mga balita national. Action Radio Philippines Standard Time, la 7:21, detalye na sa aton mga balita nasyonal. Ginako ni Presidente Rodrigo Duterte nga imposible na nga matapna ang korupsyon sa gobyerno. Sino kay Duterte sa piyak nga promesa niya ini, hindi dapat saligan nga mangin tuman katinlo ang birokrasya bangod imposible ni nga matabo. Apang mabuhinan man sunod sa Presidente bangod italana niya ang nabili niya nga binulan sa pagpangalagad sa pagdakop sa sining mga kurap. Angot sinigid pagwa sa Presidente ang ngalan sa manakakas sa Philippine Drug Enforcement Agency bangod sa korupsyon. Ginmando man ni Duterte sa PDEA nga kakason ang tanan nga suspendido bangod sa nagkalain-lain nga mga sala. Kalakip diri sanday Julius Navales, Director 3 Administrative Holding Office, Administrative and Human Resource Service nga may kaso nga misconduct kag conduct prejudicial to the best interest of the service. Erwin Ogario, Director 3 Administrative Holding Office, Administrative and Human Resource Service sa kaso nga grave misconduct. Ginhilway pagitang isa ka drug suspect kag wala ginlakip ang 500 ka bilog nga ecstasy sa inventory sang ebidensya. Kalakip man nga pasaka akong gin-suspend si Sherwin Herbert Manuel, Intelligence Officer 4 sang PDEA. Mas mahapos na nga store kag ibiyahang COVID-19 vaccine sang Pfizer. Una dirigin pahig sang US Food and Drug Administration nga makalawig sang tubtob duha ka semana ang bakuna sa sulod sang pharmaceutical freezers. Nagakahulugan nga hindi na kinahanglan sang ultra storage para magamit ang bakuna sa mga malayo nga lugar. Ginpermahan ni Presidente Rodrigo Duterte bilang layi ang hagna para sa Indemnification Fund para gamiton bilang compensation sa mga magabatyag sang adverse effect sa bakuna nga COVID-19. Si Presidential Spokesman Harry Roque amo ang nagkumpirmar angot sa permado na nga COVID-19 Vaccination Program Act of 2021. Ginasaad sa layi nga mayara sang 500 milyones pesos nga COVID-19 National Vaccine Indemnity Fund sa din ang PhilHealth amo ang gintugyanan nga mag-uyat.
Patay naman ang vice-alkalde sa Banuasang Mabuhay, Zamboanga, Sibugay, samtang pilason ang duha kay iban pa sa pagpangluthang malapit sa Municipal Hall Biyernes ng hapon Pebrero 26. Sa investigasyon sa otoridad, nag-istoryahan sa Vice Mayor Restituto Calonge, Engineer Edgar Pampanga, kag Haji Abduhari Gapor sa poblasyon mga alas 3 ng hapon sang ginatake sang sospetsado. Makapila ka beses nagpalapok ang tagluthang gamit ang kalibre 45 nga armas luthang sa diin. Dead on the spot si Calonge. Pareho naman nakaangkon sa maluba nga pila sa lawas sa Pampanga Kagapor kag gindala naman sa hospital. Nagwa nga sakay sa motorsiklo ang sospetsado nga madasig nagpalagyo matapos mahimo man ang krimen. Sa karon, nagapadayon pang investigasyon sa kapulisan. Ginaduso naman ni Senator Lito Lapid nga himuon nga kaso kriminal ang mga nagapabaya sa mga kabataan sa ila ginikanan. Nasaad sa Senate Bill 2061 nga ginpasar ni Lapid nga pabakuron sini ang responsibilidad sa mga anak sa ila mga ginikanan nga tigulang na kag may mga balatian nga nagaedad 60 anyos pasaka. Paatag sang senador base sa reports ng Commission on Human Rights, hindi lang sa Pilipinas nagaluntad ang isyu sang pagpang-abuso sa mga tigulang, disabled kag hindi na makalakat nga ginikanan, kalakip na ang physical, sexual, psychological, emotional kag financial abuse, pag-abandonar, pagpabaya kag seryoso nga pagkadula sang dignidad kag respeto. Sa idalom sang hagna, paghatagan sang kinamatarong ang tigulang nga nagakinanglan sang bulig paagi sa Department of Social Welfare and Development nga magpasaka sang kaso kriminal batok sa bata kung wala ini siya ginasuportahan. Sa katapusan nga balita national, nadulaan naman sang permanente nga trabaho ang basobra 25,000 ka individual sa bulan lamang sang Enero bangod sa COVID-19 pandemic. Sunod kay Department of Labor and Employment Assistant Secretary Dominic Tutay, naglabot sa 25,226 ka nagatrabaho sa 1,421 ka food establishments ang nadulaan sang trabaho sa bulan sang Enero sining nga tuig. Dugang pa ni Tutay, 108,000 naman ka workers ang makabalik sa trabaho kung maghalog na ang restrictions. Una diri, ginduso sang Labor Department ang 3 ka bulan nga subsidy sa mga workers balor 7,000 ka pesos, tubtob 11,000 pesos sa kada bulan. Single dose ang Pfizer-BioNTech vaccine mapanubo ang kadamuon sang asymptomatic infections. Samtang Derek Ramsey kag Ellen Adarna ginako na ang ila relasyon. Kag sa atong balita espesyal mga gawi sang Pinoy sang una kag karon. Ang detalye sang duga naton nga mga balita sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Morning, Liwat Action Boy. Pag-rate ni Maninoy Juan Bolgalio, si Sir Elwin Havelosa. Kag siya junior ko nga si Elwin Havelosa Jr. Sa Sagay. AKA Baby Win halin sa iya ko no. Good morning. Mga taga Sagay na. Oo. Of course, Sir Tupe Purano, naga-monitor ged. And good morning sa tanan nga staff man sang Orlido Seafood Grill and Restaurant. Greet nila ko no, amigo niya John Hunyo, Gigi Nonoy Andan, kag Manong Bebot, nagapamatigin sila subong sa kapihan sa Punta Taytay. Thank you. Edwin Escopel, classmate ko dira sa may Laguna, no? Laguna ni sila no? Kay AJ De La Cruz,
Watching from Hong Kong, pa-shoutout lang gali sa family de la Vega from Vista Alegre. Sa kay Jose Mongcal Torilla. Kay Boboy Sandoval, happy weekend kuno kay Roland Banyares sa Bago City. Sa kay Jean Oisiser, Terry Simpron Yong, kay Leisure Tadi. Good morning, Action Boy and Action Eden from New York. Hello kuno sa family niya sa Balboa, kag Tadi family sa Bago City. Alright. Donna Navarre Macario. Sabi ko ba? Wala. Sa kay Jocelyn Andrada Tiangson, watching from din sa gani man sa Mansilingan. Yes. Edeline Bry, watching diri sa Punta Taytay. Ginatami ako akong tatay Dandilyar kag sa akong Tupad Balay. Ay mayo no kay mayo na Tupad Balay. Silingan nga pamati man pating Tupad Balay. Correct. Ako nakisakop sa ako naka full blast ang volume. Si Erica Cabillo. Yes, good Good morning. Sino pa? Si Ida Salcedo, Sherry May Torosio Villan, kay Jerel Marandi Gadudo. Pamili ko na si Bia Jonathan, ginapatamyaw niya ang iyang pamilya sa Barangay Forsipalay. Kita-kits na sila kuno buwas sa aga. Makadto sa gali. Wow, biyahe ka naman via Jonathan. Yes. Si Kate Cardones. Good morning man sa imo. Marjorie Impress. Good morning. Kita mo lang na. Papasipal. Taga Barangay 4 sa gali sa Sipalay. Yes, ano to yung by Papa? Mga Bia family. Dira sa Sipalay. Good morning. Okay. Mary Joy Camero. May aga man sa imo. Sige. Good morning, Action Boy, sa Silo family, sa 13:30 sa Talok, mga relatives namon man dira. Of course, taga Barangay Pagidait Tangub, kag taga Barangay Daga Kadis, mga relatives ni Mami, kay damo kon isa-isahon. Yeah. Ako no. Damo kay na Sige. sa isahon. Okay, standby na kita sa atong dugang nga mga balita. Morning edition. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:31. Sa detalye na sa Balita International, nagwa sa pagtuon sa UK ng single dose ng Pfizer-BioNTech COVID-19 vaccine ang makapanubo sa kadamuon sa asymptomatic infections kag dako ang mabulig para mapanubo man ang risgo sa transmission sa virus. Sunod kay Nick Jones, isa ka infectious disease specialist sa Cambridge University Hospital, dako ang pagnubo sa rates ng positive screening test sa mga asymptomatic healthcare workers pagkatapos ng isa ka dose ng Pfizer-BioNTech vaccine. Pagkatapos maseparar ang resulta sa wala na bakunahan kag bakunahan nga staff na diskubrihan sang grupo ni Jones nga 0.80% sa test sa wala na bakunahan nga healthcare workers ang nagpositibo. Sa ato naman balita sa patag sang pagnegosyo, ginapreparar na sa karon sa mga opisyal sa Sikihor ang ila COVID-19 safety protocols para mahimo na magbaton sa mga domestic tourist umpisa masunod nga bulan Marso. Suno kay Cyborn Paglinawan, Provincial Tourism and Environmental Officer, wala pa siyang patod nga adlaw sang Marso kung saan sila magabukas, bangod na talana pa siya magpresentar sa ila protocol sa IATF. Naibaluan para sa mga turista, nag-require sila sang negatibong RT-PCR test o kung rapid antigen test result, travel authority gikan sa LGU, confirmed booking sa DOT accredited accommodation, kag accomplished affidavit of undertaking. Ginpalayag man ni Tourism Secretary Bernadette Romulo Puyat nga nagabuligay sila sa pagbukas sang Sikihor. Sa aton nga foreign currency exchange rate ng US dollar, $48 pesos and 76 centavos. Singapore dollar, 36 pesos and 56 centavos. Ka Hong Kong dollar, 6 pesos and 29 centavos. Sa ato naman nga balita entertainment, Action Boys, sa kadugayon. Ako gidman. Nanday Derek Ramsey kag Ellen Adar Action Boy nga in a relationship na sila gali. Kag dating na sa sulod sang isa ka bulan na. Titsakto gito ligat ang mga pictures tubla una nagwa Action Boy, nagligan nga January.
nga oops daw sila na niha. Kami mga sweet picture sila. Wala to si Derek kag si Andrea. Wala na kay Ellen na siya gani. Kaya wala na to sila. Kay Ellen naman siya eh. Ang ginang buhay artista. Ilis-ilis na sila yan, ha? Buhay artista. Kaya mo Action Boy, antes ang interview kahapon sang hapon, nag-post pang duha sa ila Instagram accounts ang ila sining mga pictures. Kag may picture na gani si Derek Ramsey nga naga-bonding upod si Elias. Yes. Ang bata ni Ellen Adarna. Sakay. Kay Derek Ramsey. Ang bata bala ni Si Elias gani. Sa bata. Bata kay John Lloyd Cruz. Una sa bulos-bulos na sila, no? Bulos Anita. Si Kailangan isang Derek, wabulo, islan si Andrea. Kititiyog lang na sila no Si sa Elena showbiz. Darna, islan si John Lloyd. Ano. Feeling ko masulod ka na sa showbiz. Amo na, hindi ko na masunod sa showbiz. Ngahaw. Hindi ko na yung muna nga live. Sige. Balita sa sports. Nakakuha sang slot ang Pilipinas sa 2020 FIBA Olympic Qualifying Tournament matapos nga nag-withdraw ang New Zealand sa kompetisyon. Nabaluan nga nagdesisyon nga mag-withdraw ang among pungsod sa OQT sa Belgrade, Serbia bangod sa gasto sa pagpadala sa mga teams abroad kag mga focus na lang sila sa Asia Cup, World Cup kag 2024 Olympics. Nadesisyonan sang FIBA ang paglakip sa Pilipinas sa OQT sa Serbia bangod sa ranking sa pungsod sa Asia Oceanic Region Men's World Ranking. Ang Pilipinas yara sa ikanom nga pwesto. Ang mga team nga maghampang sa Belgrade Group A amo ang Dominican Republic, Pilipinas kag Serbia, samtang Group B naman ang ginalakipan sang Puerto Rico, Italy kag Senegal. Good morning! Happy Saturday sa aton sa mga ka-aksyon. Sige good morning. Pero of course, sa aton yung mga listeners dira sa radio, good morning! Yes, pare ko, Glenn Santa Ana. Good morning dira sa imo sa Baguio City. Siling ni Dennis niya daw una pa fit si Miss Eden kaysa kay Dorel. Ba, wala ka lang kabalo. Ang butkon ko daw tapalan. Hindi karon. Si Eden niya fit na niya nga daan. Hindi siya nag-una, kundi fit na niya nga daan. Amo na. Pero namin nagmuno, mga action boy nga daw nagniwang ako kuno. Muna na iya nga Siyempre, daan si kay... Eden. Si Dorel yan nagpa-fit pa lang. Gapa-fit. So, Kay una Liga. nga si Action Eden. Kita mo mga hindi siya okay siya magpagawa sa mga maskulo yan. Kay sa mga katyanan, katsyanan. Pero taga ako na action boy, kay gayunan si Dennis Richard Tibor Roma, mag-screenshot some very beautiful nato nga ano, para beautiful. Matudungan ta ha. Ready ka na Dennis? Ready ka na? 5 seconds lang action boy ha. Mas smile kayo, syempre, para namin mangkwa mo. Ready? Go! Na kaya mga piyong naman tayo. Yung mo niya na din, meme, no? Gani, bot siya. Ito mga suya naman ito dan. Di ba ta? Tadlo nga lang mag-smile. Naman ginatagaan ka. Ikaw na lang tayo bala. Ginatagaan ka chance. Kikalaw ay nakaroon nga mag-smile. Tapos ikaw yung lakaya mag-smile. Ready, go! Katalaka ba? Sige. Yes. June Rose Rulgab, watching from the town of Iho di Ponggol. Hinigaran. Yes. Beauty and the Best. Tandem. Abi ko Beauty and the Beast. Mayo lang wala nag-beast ba? Kilala mo na siya si June Rose? Hindi. Taga Hinigaran na siya. Oh, okay. Rona Rihida Trava, good morning kay Leo Talaban. By the way, good morning galiliwat kag happy birthday sa kay isa ka kadublang tayo blagi na ni Rona bla si Inday Priya Beatrix Adlong. Yes. Alin kay lolo niya Teddy, Papa Joe kag Mama Jane. Happy birthday. Happy birthday. Nakanta naman sa gina, ano ko na to? Oo, doon ka jutay sa may birthday subonghaw. Iban guro. Namian pa naman ko tani magkanta. Inday Plaza kag June Sibalos. Kay kabalo ka action boy, ang pagkanta kuno pa dugang nasa kalawig sa kabuhi mo mo. So dapat in a day damo ka damo nga pagkanta So request ka mo da kay para maglawig ka buhi na mo ni action boy, pakantahan nyo kami. Okay, so sige, while go. waiting, direta dali sa aton sinima balita special. Mga gawi action boy sang Pinoy sang una kag subong karon kag sadto kag karon. Sa palabuton lalo na ya. Wala Sa pang palabuton. Daso na lang ng palabuton kaya you'll never know what's in store for you. Wow! Amo na dayon. Una action boy, di ba? Ang naistoryahan taman tuligad about sa kasal, about sa Facebook posting, amo niya mo to. Tapos ang pagsimba action boy, seryoso gid mo kada kagahon. Tapos ang magsimbaw po ng pamilya. Subong niya magsimbaw po So ng nakaabot ka man na nga boyfriend. magsimba sa una may ginasuksok nga manto. Wala. Manto. Pero Pakilala mo kasi manto. Oo, Veil. kaya dapat action boy, aga mo manginaya usually, di ba?
Galing kay subong niya, ti tanan nga Subong niya, way nagakasuksok ka. Way na yung gamanto, subong. tanan nga mga miniskirt subong yung simbahan naman. Ason, mga miniskirt. So, umunang inspire sa Iban nga magsimba. Actually, Action Boy, may ara ako kilala nga ng hambal niya isa kadlaw sa Semana Santa lang siya kuno nagpasimbahan usually. Akong Sunday lang na be gani. Domingo de Pascua or Easter Sunday. Amo lang na siya, Action Boy. Kay hambalya, magkabalo ka din. Magkadto ko sa simbahan, makasala makugyapon. Siyempre, lalaki na sa babae? Lalaki. Okay. Siyempre, kung naka-miniskirt ang babae, marka to iya, hurmag, kung naman buli, timbalikdan yun naman. Tapos kung may laway, tapos piyak, masuyaan niya pa laway. Dito, amo naman ako na, Action Boy. Dito makasala sa gyapon. Imo na sala, kaya ang pagsimba, ni mo hala ka sa panilag. So, dapat, kay may face shield, subong, may Focus tabon ka. nga na di, amo ka lang na, Focus ka. Hindi nga ka... Hindi hocus-pocus. Ay, mo Focus gro. ka niya, hocus-pocus. Ang mabot ko simbahan, ang lingas-lingas mo na mong iya mo. Pag-abot yung simbahan nga mo. Ang lingas-lingas ka, kadami maglabay, balikid ka, kadami malay, Pero balikid siyempre, ka. may mata ka man, Action Boy. May peripheral vision ka, di ba? Ito makita mo lang, ay, ops, do. Hindi ilang, kuwan lang. Concentrate lang bala. Wow, Focus ikaw lang. gali, ka daw, focus eyes, lang. kumaga eyes on the board, kaya Hindi, mga tulok man ko, pero ba tulok ka lang Without, wala ka sang kuwan bala, wala sang pagnanasa bala. mo na. Wala sang Do HD. medyo do gatulon ka lang laway. Hindi HD. Wala Dapat, HD. wala handong nga damak. Oo. Sa una, hidden desire. Subong yung handong nga damak Handong na, nga Action damak, Boy. oh. True! Ang Brazilian, trees gali to sa La Castellana. Nakabongga, no? Ano Doon ka Korean, flowers? yes. Flowers nga yellow. Good morning, Mayor Mai. Oo man, saan ka da mang-imbitar, Mayor? Amo na. Bal si Mayor nga pwede ka lang hindi ka kanto, pa-imbitar ka gid siya. Nan. Ang next Action Boy sa gawi sang una kag sa karon. Sa una Action Boy do grabe gid ako nung pag Ay, birthday gali ni dad ni Vanessa Mayo. Yes, happy birthday. Daddy call niya ko no. Sa heaven. Oo. Daddy ang call ni Goro or daddy call mo na. Oo. Dasan ang mga buhok subong sang kasimba, bla, kita mo nang mohok, ano nang mohok? Mohonk? Higa mo na, Mohok, babaw di bla, do parong bla. Oo, do Kita ko nga sharp. ako ng bata, gapardo po ako hindi, tapos na may kurit di Sa piyak wala man, kung ano nasa silingko. Design lang. Ano nasa silingko, lagyan sang kuto. Ano na sa man? Lingko daw, pa ang kuto niya, lingko daw runway gali. Kaya ginapabagis. Ano na tawag nila ganun? Di may kurit di tanaw ko sa piyak wala man niya, diri lang ti daw runway, bala lingko dragog pa ang kuto. Pero tito namin tanawon, di ba? Namin lagyan. tanawon lang gunting makikalaway tanawon. Joke. Nano na kita ko na muta pagunting ko. Grabe ka naging damo ka naging fans do. Damo naging para sa imo para magsakay kag magpadulong. Anyways, dirita Ko na ako tulok lang to appreciate na. without lust. Ang mga dapat Nga wala tulok gali nga wala katapusan. Oo, last ka LAST, hindi LUST. Yes. Sige, okay. Wait lang kita, Action Boy, kay hambalig Glenn Santa Ana pag-greet niya kuno happy birthday ang iya sini nga anak si Maria Angelica. Happy birthday to you. Yes, Maria Angelica Santa Ana. Good happy morning and happy birthday. Tayo lagi tada. Ara. Para Glenn. Pare mo na. Oo. Sige. Na. Good morning, Action Boy. Good morning. Direct Action Boy sa ikaduwa. Sa una, Action Boy, grabe ko no ang pagpahalaga ko no sa culture kag tradition. Bala kung ginasiling nga Semana Santa, Paskwa, Todos los Santos, ginatuman no Action Boy ang pagpamalandong. Sa una, pagpamuyong. dumduman kong lola ko sa una, basta kapin pa kun ng Friday, bala, ng Berni Santo, hindi ka gini kahambal-hambal. Oo. Hindi, never ka gini magambal, maggahod, hindi ka gini pwede. Pamalandong ka gid siya. Ipos ka ginaya, hindi ka pwede kagahod. Dumagpalanos gidyang laway mo. Oo, hindi ka pwede ka mga aking Cellphone. Sa una, wala pamanmuda, pa cellphone mo. Bisa mag-istorya ka lang hindi na siya gusto. Grabe Basta no? hipos ginaya bilog nga Do Friday. PBB ka mo Oo, hipos gina kami yan. Amo na sa una ya. Pamalandong gidya tudo. Nan. Amo na Action Boy. Subong ya hala. Subong. Kung may holiday, tanan to nga mga beach resorts, kinakantuan. Tanan nga mga bag-o nga restaurants May ara ganiya kung Biyernes Santo. May kapabulang ya.
Tayo, di ba? Kaya rason nila, why isang pulis yung maglakop kung Biyernes Santo kaya Ay, nagapamalandong. landong ang pulis. Amo na, grabe So, ba? na natiktikan din sa mga pulis, gali Biyernes Santo, pang raid sila. Grabe ba? Oo, mayayari Biyernes Santo Natuk- ka pa bulang. Why nagidya ka Natukiba pamalandong? na yung gali. Natukiba na. Why nagidya ka pamalandong niya bala? Oo. Grabe. Tayo mo na, Action Boy, mga ano na. Basta tanan ng mga resort, may mga Palawan, may mga out of the country pa. Ang iba niya, kung Holy Week, kinapaligbanan nila kung din sila ma-outing. Ha? Kung din sila ma-outing, ang Oo, inapaligban di nila. ba la, no? Sa una, yan mabal. Tapos mabal, ay ano yan, data sa ano man, sa pag-abot sa Semana Santa, bala, di ba? Like, kung Monday, Thursday, di ba, Action Boy? Dira, nagalugaw, di ba? Ngalugaw lang dapat. Amo na? Uy, Ay, ano, basta may ara, nga, ano. Ang Monday, Thursday, ng Huwebes Santo, daw kaniya, daw pwede ka daw kakaon niya, kaya daw last supper, ganun ayaw mo. Basta may ara sa isa kasi mana, di ba? Nga dapat lugaw lang. Puasa, bala. Ikaw na Biyernes eh. Biyernes Santo. Biyernes Tiyang Santo. iba niya, Action Boy. Sabado, pagid. Ang iba niya mga spaghetti, mga chicken macaroni, alam mo na sa mga muda, sa mga Yan daw Action Boy. talagsa mo lang na yan. O, tapos ka paminsar, parang ano yan, data sa ano man. When in fact, though privilege na gani nga, hindi ikaw Hindi ka problema maganda. kay puasa mo na, amo na dapat. Ti ang next direction boy, sang una kuno, ang tanan nga panimalay, may ara sa ang tagsa-tagsa katanom nga mga gulay, may mga sa una May yan, garden ka na yan. Oo, ka sa una sa ang likod balay-balanan. May ara ginadayan may mga bisan duwa lang da ka manok. May Ako mga sa una, baboy, ako may sa mga una, kanding. sang dito kami sa una sa Bago, daw may lugar bilang amon ginaistaran. Gagarden ko ya. Tanom, Direction boy. Fresh tanom ko from the da garden. talong, tanom ko da kamatis, na. Ay, parang may kinanlan ka na, Renats! Kuha ito na Sorry mo rin yan. nuts. Renats ang, kahit na kamatis, kay mas, Nya pupuhi ko tanay kamatis be. Aralan tayo, may Pugsi ko garden. to na isang, ano be, ng takway be. Dano to. Naara lang. Sa ko una to. sa eskwelahan namon sa una may agriculture na ba sa Yes, elementary patamnon ka, tapos ipuli ni teacher ang, ano, Ang bunga? ang bunga. Sa di sa kapuli Kaya Kaya ginawa nila. pagkapon, ginasulod na taklas namon kag pangpupuon tong mga kamatis. Bisa na lang alang pa. Kaya para lang hindi maunahan. Ang kamatis, sa tungkol sa kadamo, so na ginakuha na lang namon mo daw ginaluto na sa blang ginagisa na siya. Daw mo nang ginasundan. Oo. Di ka nami man daw. Diba, no? Daw ketchup man. No, di ba, no? Kag tiyan mo na sa una, Action Boy, kahit sa una mga panimalay, may mga ugsaran. Diyan mo, may mga Correct. backyard. Subong niya, muda, subong mga condominium. Ay na, way ka Kag natamnan. kung mananom ka, Action Boy, hamalong ka, do ka poor sa imo. Ya, kay mananom kaya. Ayaw So, na. poor naman. You know what? Kami, we buy our ingredients sa grocery. Or we go to the Libertad Public Market. Kaya, you're so poor. Kaya tanom ka. Correct. Na, amo naman Action Boy. So na mayroon pag ang kuha ng isa pagid ka practice so una nato ini bilang magbisa bla kun hapon. Yes. Di bla gabisa tayo kun hapon. so Yes, una. hasta subong niya ga, ano, kaga-bless kaniya. Depende God-bless sa naman. balay, Oo. So una, ang pagbisa sa una, hindi lang sa imo lola, hindi lang sa imo ginikanan, kundi bisan sa ibang nga tao masugata mo. Oo, bla. basta mga, ano, Mga older than mga you. tito, mga, Magabisa na yan. yes. Sa uli, na butang sa beso-beso. Sa uli, dula na gid subong. Oo, amo na nasubong. Kaya may pandemic. Amo na nasubong Action Boy, di ba? Ga-evolve man through time. Sumogaw yun, aga butangan na sa imo kamot sa dughan. Oo, gamo na. Ti sa Pinoy, amo na yan, dito gani, sa dito gani. Ito lang sa India, di ba? Itong gaduplana. Depla. Good morning! Then, tapos ako na, good morning, pag simata, ay, good morning. Dubag okay ito, bugtaw. Ew! Ang next Action Boy, sang una, bisan baduy ko nung imo bala nga suksok. Kabalo sila yung magdala, kag simple lang ang pagkilo, do ka slow mo, do ka dalagang Pilipina kung sa babae pa Action Boy. Subong ya kung hindi branded ang imo sining mga suksok, especially kay may ara Action Boy, isa lang sa mga ano ha, sa mga existing bala nga situation. Nga, like for example, ikaw be ng ano lang kamo do arang-arang lang kamo ti nakakuha ka sa scholarship, ara ka sa private school, ti syempre mga classmates mo, mga elite, mga Action Boy. Ti kung kisa hindi branded di mo clothes, hindi kapag sa pakon, kay ay ew, you bought that to the 888. So ew. Oh my god. Oh, your clothes are not branded. It's Chapwera in our group.
Kainta, no? Pero may mga muna action boy nga nag-exist. Kaya ginasuksok ko, ukay mo na nalin. UK. Branded siya, pro. Okay, mga run overs. Tapos action boy, di dapat ang mga gadget mo do ka latest, di dapat. Tapos ang imo forma do ka cool ka man, wala do ka chill ka man action boy. Kaya daw, hindi ka in kung hindi Hindi kaya ka, mo oo. na. Tapos syempre, kuno abi magsulod ka Hindi man. na lang siya pagagaron. Oo, kay mo Cellphone iyanta. ni 3310 na iya. Oo. Alam mo na? Magpagwa- Tungkol sa cellphone, di mo pagagaron. Pagwata to karon sa sa Starbucks, mahuya tayo nga may group tayo with the 3310. Oh my gosh. Oh, ya, tayo ko mabilin at karon niya kag lagi. So, pa to sa waiter. Oo, tapos mamba siya, hindi na siya sa group tayo kay nag-order siya daan, macchiato, kung iya, it's macchiato. Tapos sambal, maubra sila assignment. Ay, unta to si girl, kay siya pa brown out sa email. Doon to siya, siya to brown ta. Na, Sagad na siya. Di ba, action boy? Kisa makita mo na sa pelikula, pero may mga nabalaan man ko nga nag-exist, action boy, true to life. Amo ginasaya. Yes. Pero kadamo ko na sa nabalaan nga sa una kuan mo blado gina sa puwera mong tao nga sa ulihi bala tapos ka mo eskwela mag-ubra na mas successful pa sa imo. Gani, di ba, Na? action boy? Oo. Kami ara ko Kaya to siya nagtingwa to siya mo. Yes. So, good morning gali kay Attorney Doug Pandan. Yes. Ginstorya niya ko na sa una action boy. Kasi syempre, pigado man sila mo. Ang hinihimo yan, action boy. Di, Sumang manggrano na siya. manggarano na siya. Wow! Manggarano na siya. Kahit po nahima ka siya, action boy mo. Isang una, Kasi Jackson Dorel, mabaskugan. baskugan siya. Sa una, action boy, nag-law school siya. Wala sila yung kwarta. So, wala siya baka libro. Ang ginahimo yung action boy, gaupod na siya sa mga manggarano niya, mga classmates. Mag-inom-inom. Siya, wala lang siya Tama. kapatama inom. Wala siya kapatama. Kaya magtulog na galing yung mga classmates, kuha niya ng libro, kag magtuon siya. Wow! Kurti. Ba't Kaya yung para mga- siya action. Tutuon, action boy. Tapos, Tingani. tapos ang una, lang siya, para libryon mo siya sa iyong mga classmates, siya gaubra, abida, sang mga pero ginasalaan nilang gamay. Kaya para din, di makuno bala unfair sa iya part niya siya gaubra. Sang una, nagalakat-lakat lang siya action boy. Nagapili lang siya sa iya mga amiguhon. Yung mga manggaranon niya baladaan, kundi subong, wala to yung nag-abogado, siya yung abogado na subong. Good morning, Attorney Doug Pandan. Good luck! February 28, March 1, March 4, kag March to, kaluoy sa 28 bus, mga... amo wala. 28 Oo, bus, kompleto. Kaluoy sa mga manok. Kaya may ara sila sang kabalo ka na na. Para magkaman din, one ball, blawan niya sinahuya ko niya sa ginhalinan. Proud siya kung din siya nagaling. Yes, amo naman ang balya. Maninoy, basi gusto mo galing magtubo. Ginaon eh. Kasi gusto mo galing magtubo, may ara sila sang, 3 cock. Sa March, February 28, March 1, March 2, kag March 4. Sa Dina? Sa Hinigaran ni Goro or sa Pontevedra, dira-dira lang man na. Pero legal na iya ha. Kaya meron na permit sa action boy. Ang next action boy, lastly na Basi lang. kilala na ni Manino One Ball si Attorney Doug. May kilala lang sila si Mrs. Mijares. Oo, tagiya sa Yes. si Laging. Common friend. Oo. Ginapag-greet mo na ni One Ball, iyan ako nung madam. Madam. Kay Ma'am Alegria Magtang Portal, nakita na kami sa naligad sa bata niya ni nga tani, mamaninoy ko kuno but nga hindi sila nag-remind sa akon mamaninoy ko sa kasal sa bata yaman. Nalipat Actually, lang guro. first time na mo kita na nakita, gud nakibot din siya pagkita. Hala, si action boy duran mo na oh. Nga, nakibot yun Sino siya. sino ni siya man, dahil namangkot-mangkot nung sino to siya. Bata sa gali ni Ma'am Alegria Magtang Portal nga tani mamaninoy ako sa kasal. Ay, so sad. Next naman nga kasal. Next na nga kasal. Next na bata magpakasal. Sa next nga bata. Oo. Kaya doon nagambali din sa akon before mo. Nga kuan galing ko no kayo nahuya sila kuno mag-remind sa akon. Ay, Namo na. Hindi dapat mahuya. Hindi dapat. Lastly, action boy. Sang una, action boy, ang sakto gid ako nuya ang pagpangaluyag, nagakadto gid sa balay, Balay. para kilala ante sabton sang bata kilala gid sa mga ginikanan. Dala ang mga ginikanan sa pagpangaluyag. Subong niya kuno action boy, basa ko lang yung Tagalog pero do ka wholesome lang. Di na dumadaan sa panliligaw basta't gwapo kag mapera diretso na sa kama. Action boy, grabe no. Grabe na kasubo no ang sitwasyon. Ang maganda subong ang pangaluyang di ba lang nga sa text na lang. Yeah, sa Ang text na lang pag-break sa text man. everything. Oo. Kasubusong tanan yung mga bagay-bagay. Ga-evolve kita through time, pero syempre, action boy, makita mo ang a big comparison. Ang sang una, kag subong action boy. Kasi aka namin, gidya magbalik sa kultura, gidya bala sang Pinoy.
Kaga being a Filipina is one thing you should be proud of. Mambal Correct. sila dalagang Pilipina, action boy mo, hindi ko na makabasag pinggan. Amo na dapat. Mabi, hindi makabasag Bebe. Hindi makabasag pinggan sa pangulagan pa lang. Oo, pero kung pagkasawayan magkasawahay na, nila. tanan nga pinggan. Ang pinggan naman ang tanan nga pinggan, Sa una, ihaboy. kaya wala hindi ako makabasag pinggan sa mga ari, tanang nga pinggan sa lua. Yes, tanan nga no. Sige. Yate. Good morning dira kay Engineer Ernie Earl Bailon. Happy weekend. Annie Ruffles sa Tokyo, Japan. Yes. Good morning. Good morning, Action Boy. Major Edison Garcia. Sir, kamusta ka na? Nagapamati siya kung nag-chat siya. Italy, grabe, ano? Ang saktang Italy to, kita ko na ang mga labisan ng mga lalaki, gahalok na sila kung naghalok na sila sa lalaki. Oo. Nag-meet sila. Kapin pang mga mafia lang. Ang mga mafia lang na membro sa Oo. mafia. Grabe, no? Magalok sila ya. Piyak pa na yung halok nila ya. Hindi ya beso-beso ha. Halok gid gid ya. ya. Oo, muna yung ila pag-greet do. Kaya muna to yung sa ila mo. Okay na Yes. lang ng halok. Nga do indirect lang. Do hindi mo lang maanong laway. Kay ti, kwan. Sige, okay? Oo. Ay, kilala galing ni June Rose Rule Gov sa Inigaran Octagon 3 Cock Derby. Good luck kay former SB member, Attorney Dag Pandan. Ay! Wait lang, Action Boy. Good morning, Regent Tan Villalon. Basta Yes. magsunggod naman siya, hindi ko siya mag-read. Sorry po. Good morning din sa inyo. Sige, standby na kita mga ka-action sa action hotline, yung Action Artay Hupon. Happy weekend, everyone. Ang inyo naman din nga news team. Action, Eden Abos. Kag-action, Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.